Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Ang oras ginadulong sa inyo sa The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, ang aton sining suki karagabi, Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon Bray, mayang gabi no, sa aton mga listeners, mayang gabi. Hari, hatag natin lakas sa atong timpo sining gabi. Martes, kita karon nga adlaw, no? Yes, sir. November 2020 do nagakalipat ko sa adlaw. Di kayo nalipat, Sir Gan, kaya wait ka pa naggot balaw kasi di kandila. Hindi na natin pagsapakon si Role. Why na sa why na siya? Shone. Si Shone, why man na di siya epekto sa aton sa salamat. Western Visayas. Pero may hinay ni siya nga dugang pwersa. Dira sa Philippine Sea, nag-aatubang sa baybayon sa Pasifiko dito sa pinakapuntas ng Naminan, San Luzon. Ginabana ni siya nga sumadason nga 24 oras, no, nga naga-tiner dira, the almost stationary siya. Kag mapadulong ni siya nakatungdan man dito sa pinakapuntas ng Luzon. Ang landfall yan nga senaryo ginalantaw sa Babuyan, Batanes Island, no, sa Biyernes. Kag amo na ang aton nga forecast sa iya daw siya sa Balintang o kung sa Basi Channel, no, sa babaw sa extreme northern Luzon. Ginabana man ni siya, makwatay stationary state siya na tropical storm. So nagapabilin nga may wala kasiguruhan o kung uncertainty ang iyang forecast track, no, kay may mga sa palibot action by may mga high pressure, no, posible magpakadto siya nakatungdan, posible magpaibabaw siya o kung posible magpanaog siya. Okay, so ginalanta mo daw nagtiyog ni siya gani mo dira malapit sa Batanes. Kag madugang siya persa ma-upgrade ang iyang category into severe tropical storm sa masunod nga 24 hasta 76 oras. Kag mag-typhoon o kung category 3 siya sa Webes antes siya mag-landfall, no, sa pinakapuntas ang Luzon. So ang hazard sa baybayon ara lamang sa ila, sa land mas ara man lang sa ila dito. Then siya karon ari siya nagaantad sa distansya kapin sa 565 kilometros sa nasidangan ng Basco, Batanes. Kagari siya sa 20.2 degrees north, 127 4 degrees east. Nagagiho ini siya sa east northeastward, no, nasidlangan namin nasidlangan sang mahinay. So nag-east siya, nagtiyog siya, no. May pwersa ini siya nga kabaskugon nga hangin
kapin sa 85 kilometro por hora nagamadlos ni siya masobra sa 105 kilometro por hora. Way pa sang nabatak nga signal dito sa amuning nga mga lugar, no. So ang dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, arangin bili na nila ang magalumon nga kalangitan nga may laptalap, may mahinay o kon manipis lamang ini nga mga pag-ulan o kon pagtulutaliti nga halin sa northeasterly surface wind flow. Kag ang Ilocos region naman tunga sa Luzon, may pag-uumbuom ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan nga halin man sa gihapon sa amihan o kon northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nagbalik sa normal, may pag-uumbuom ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan. Buti ganon nga mayo ang ilang tiyempo. Halin ini sa localized thunderstorms. Ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin ining 3 ka lugar, no, na aminhan sang Luzon kag silangan nga bahin sa sentral kag nabagatnan sang Luzon nga may halin ini sa naaminhan na siglangan pakadto na aminhan nakatungdan o northeast to northwest, while ang nakatungdan nga bahin sa Central Luzon halin ini sa nabagat na nakatungdan pakadto na bagat na siglangan o southwest to southeast kag ang iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas halin sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o southwest to west nga may pareha sila nga 3 nga kondisyon sa kadagatan aral sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang baybayon. So ang aton nga local nga forecast na include kita diri sa may pag-uumbuom ang aton kahawaan hasta nga magalumon man ang aton nga kalangitan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag makaagom kita diri sang kasarangan hasta nga may pagmadlos ng uyop sa hangin. Magahalin sa gihapon na bagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kon southwest to west nga may kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Alas 5:55 ning hapon naghunas no 0.4 metro ang kanabawon ng tao alas 12 karon sa kagahon tungang gabi, no, ang takos siya 1.7 metro ang kadalumon. Kag alas 5:20 sininga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak naman siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita subong sa 25 hasta 31 degrees Celsius o 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Right. Aha. Marami subong sa lakat sang panahon ng Sir Gan, no? Ang dito lang extreme northern Luzon. Dito lang gid sila nga area. Sige. Sir Gan, salamat gid. Sige, welcome may gabi. May gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sisyon ni Makaksyon, maning ginabulabantaya naman subong si Rolit yato na babay na sa Pilipinas pero nagbilin gid sang tuman kadako nga kahalitan. La City Jazz Action Radio Philippine Standard Time sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7 mga kaksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Atis pa naman ang tanan ng aton gid pagpangamuyo. Grabe na sa mga disaster subong katabo sa palibot plus pa sining virus nga si COVID-19. Ang pagpangamuyo isa lang sa makabulig gid sa aton agod nga pakigbatuan naton ini. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 coronavirus,
o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imong grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:14 na subong adlaw Martes. Ari na kita sa Nobyembre 3, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Aksyon firing line. Pwede man mabuksan sa YouTube mga ka-aksyon. Kag sa may mga Twitter account dira i-follow lang Aksyon, radyobacolod.com.ph gapon. Sa Facebook Live ta paki-share kag paki-likes para mas magalapnag pagid ang aton sini nga information. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga watchers naton padulong lang sa comment section. Hatagan ta ginakaron no stisya ang inyong sininga mensahe. Pangabay lang please ang inyong sininga ang inyong sining komento. Greetings kag iban pa 2 to 3 liners lang para mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. Onboard na, Top 9 ang takna sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Ang driver kagabi sang truck nga nadala sa sang jeep dira sa area sang Mandalagan o kon Granada nga nagpatay sang isa ka pasahero ginpagwa na sa custodial facility sang kapulisan sa police station number 5. Posible nga tiway sang reklamo iarigluhanay ang results sini kay nga ginpagwa pero basta way pa sang reklamo pagwaon gina siya kung nagtapos na sining reglamentary period. Pero kung may complaint gid man pwede siya dakpon liwat kon may ara na sang warrant of arrest. Paling mostly sa mga ulo aksidente kaangay sini arigluhanay ang katabo diri. Aksyon firing line. Sa iban nga balita, mag-aksyon sa aton nga pagpangalagad ang Department of Trade and Industry kon DTI naghatag na sang madako-dako nga porsyento sa operational capacity sa mga negosyo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Gikan sa 50% himuon na nga 75% mga kaaksyon ang pag-amat-amat bukas sa mga malls naton sa tanan nga mga sahi sang negosyo and dapat i-observe
lang gihapon ang health protocol. Action firing line. Di salamat gid, at least mabuhi-buhi na ning aton sini nga negosyo sa Bacolod. Nakalagaw-lagaw ko gagina sa kwan sa 888 bala. Nakalantaw-lantaw ko todo ka usual naman sa Gakatabo Action El Rey. Damo na kay tawo. Amo na galing kung kaysa may aragid sang wala sang social distancing, tani lang mag-observe lang gid kita kay para makabalik kita sa normal basta amat-amat kag madula na gid ini si COVID-19. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, baw ang National Food Authority gali ko NFA nakabakal na sang 95,000 ka sako sang humay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Di Mayo, daw mahal-mahal yung pamakal sa NFA mo. Daw ara ni sa halin naga-range sila sa 17, 19 to 21 mo, di ba? No? Kay kon ibaligya mo ni sa mga traders naton, labans pangayo. Action firing line. Ang iban nga balita, makaksyon, i-check tabi karon ang Barangay 8 bala nakaproblema na sila sa Bureau of Fire Protection nga ginpasiradahan, no? Ang alagyan sa mga tao dira tungod nga ti ang nagaparag-iya to diagin man ka BFP mo ina nga lute makaksyon gin donate ina sang provincial government sa Bureau of Fire Protection, no? So sa dira nga kilid nga porsyon gin suluserbi ina nga dalan sang pumuluyo dira kay para makagwa sila sang hilway bla kagapos-apos sila gin pasiradhan ina sang Bureau of Fire Protection. Ti daw may mga rally protesta na da, may sindihan na kandila na da. Pagkatapos nagreklamo na sa pag-insyende daw may ara na sulat ang presidential office mo, da? I-check ko lang karon. Address ini sa kay City Administrator M. Ang, da? Nga kon pwede mag-intervene diri ang City Administrator sa sini nga problema mga kaaksyon. Action firing line. Kag karon dugay-dugay may damo nagapangita mga kaaksyon kay Dr. Carmela Hinsulimo, ang City Health Officer diri sa syudad sa Bacolod. Diin gid bala si Dr. Hinsulihaw, hambal ni Mayor Bing Lunardia, may on leave, no? Ang iya status subong on leave. Pero pangitaon ta siya diin gid bala on leave gid bala o kon suspended. Action firing line. Amo nang may differentiate, i-differentiahon mo. On leave ka lang for a while, relax o kung suspended ka gid for how many days, months, or nga agin suspender, kung suspender gid man. Action firing line. Amo nang pangitaon tabi karon abi para makuha na, para madula ng haka-haka sang kadamaan nga diin gid ayhan si Hinsuliman. Kabalo kay ni nga mga tawo importante ni sila katama sa syudad sa Bacolod kay nga inisya amo ang City Health Officer, no? So, sa panahon sang pandemya, dako ang ila papel sina dire. Action firing line. Pangitaon ta siya karon kag tikaon ta siya kundiin gid siya abi. Ang iban nga balita makaaksyon diri sa syudad sang Bacolod, ang Department of Interior and Local Government o kon DILG nagahulat pa sang ginatawag iya nga memorandum circular angot sa liwat kapag patuman sang road clearing operations 2.0 nga mag-umpisa na sa Nobyembre GC SARS. Action firing line. Take note ha, hindi ni Bacolod alone lang kundi bugos nga Pilipinas dalasa kamuda kundi ka man nga parte di subong sang Negros Occidental. Action firing line. Syudad sa Bacolod gina-inventory pa ang numero sa mga market vendors nga wala nakapaidalom sa COVID-19 surveillance testing. Abi nyo makaluwas ka muna Sige, panago pa ka muna kay gina-survey naman ka mo. Action firing line. Ang balita iya sa probinsya mga kaaksyon, hinubaan nagapabilin nga COVID-19 free matapos magnegatibo sa virus ang 32 tanan ka mga PCG members o kon Philippine Coast Guard members returning residents mga kaaksyon. Amo man ang Don Salvador Benedicto, nagdeklara man nga COVID-free naman sila. Buka nami pamatian tani mapilakadlaw no mabatian tang Negros Occidental kag Bacolod COVID-free. Action firing line. Amo nang ton tani ginahulat-hulat pilakadlaw no. Sige pangamuyo lang kita aside sang pangamuyo ang health protocol. Amo nang duha lagid ka pa nami nga himuon ta. Hindi ka mo sagi bakal to sang kulintas nga do silver to kuno nga makasagang to kuno sa COVID-19. Action firing line.
Ang tawag na to ni Clays Purifier kuno to mo kakibati ka Action El Rey. Bakal ka kulinta sobra libo. Kay nga mo kuno to makaaway kuno to sa kay COVID-19 hindi kuno kasulod to nung kagid ka mo ha. Hambal sa DOH. Oy, sino nag-ubra-ubra sinay? Action firing line. Makakadlaw man tani sa ila no. Action Brian Borden. Action firing line. Antes kita magpalawod sa balita sa lokal makaksyon, mahintok-hintok kita gamay dito sa balita sa nasyonal ha. Bao si Bagyong Rolly ti naglaya sa gidman sa Pilipinas pero ang ginbilin niya nga kahalitan sa infra ho naglambot sa 5.776 5.756 billion pesos mga kaksyon. Dalan, taytay, ang mga flood control, mga public buildings kag mga structures, lastra ni Rolly Swerte. May mga GCYB na subong ka highways nga na clear na sinimatiniyon sa mga lugar sang Camarines gido, Albay, Catanduanes sa Sursogon. Amo ni nga mga lugar kag didto subong wala gihapon sang kuryente mga kaksyon. Communication to problema gid. Sa iban nga balita mga kaksyon, ining patutsada kay Presidente Rodrigo Duterte sa mga kritiko niya, siguro si Duterte na pikon Hambal ni Presidente Rodrigo Duterte ho. Anong gusto sa mga kritiko ko? Nga gusto nila sa panahon sang bagyo matindog ko to iya sa White Sand sa Manila Bay para makita nila nga ga-show up gid ko. Action firing line. Ang botsilingon diri ni Duterte on my own iya nga pagpanggaglantaw diri. Do gusto ya guro sang iban dira nga kun diin tong bagyo ano nga sistema may picture ka to. Action firing line. Pero ang botsilingon diri sang ginapangita sang tawo kabalo kami hashtag di nga nasaan ang pangulo sa bagyong Rolly. Damo na bla. Ang botsilingon nila diri pinakasimple nga paglantaw ko inang gusto nila mag online or on live nga naga-mandate sa abi hatag directive sa iya sini nga mga tao abi no nga ti ang bagyo arana ano himuon nyo muni mo na daw mo nang botsilingon sang kadaman damo sina pero hambal diri sang Malacañang mga kaksyon way gid sang punto ang ining pagpangita la kay Presidente Rodrigo Duterte. In fact, the way mantigin sa pakyo ni Duterte, galing kinapiko na siya sa sobra na gidbing sagi pakamalaot sa iya. Hambal ni Duterte sa prangka ang istorya do 5% malanas laga pakamalaot sa ako na sa total iya nga population sa Pilipinas. Action firing line. Tod man kay ambal diri nila si Presidente Rodrigo Duterte antes pa naman nag-abot si COVID-19, may mga direktiba na ni siya sa tanan nga mga ahensya sang gobyerno nga amo na ang may poder to check kag maglantaw in advance kuno dapat ang pagahimuon, evacuation center, need bala nga i-evacuate na mga tawo. Kabalo na ning mga tawo sang presidente kung anong dapat nga himuon pero hindi guro dapat nga kada hambal ya i-on air mo gid siya pirmi. Action firing line. Damo na blangbot silingon man sang Malacañang mga kaksyon. Siya timera tadaya governor, ara tada alkalde, may arata na sa mga barangay officials kung sinong concerned dira. Ila man na poder man, no? Kaya isa pa ining bagyo nga ining disaster nga ini, pa sulit-sulit na malini mo, no? Kada bulan, kada tuig katabo ini. So bisan din ni magmando si Duterte pa outright abi, ang mga alkalde kag mga LGUs naton da, may ideya na nisla kung ano dapat ang paghimuon. Action firing line. Pero may mga alkalde subong nga ginapapangita man ni Presidente Rodrigo Duterte kundiin sila sa panahon sang bagyo man. Pero hindi bot silingon nga mag-show up man to sila. Doay gid sila kuno ya katikab to before and after sang bagyo. Action firing line. O napa si Duterte abot to ya sa lugar to kang mag-aerial inspection no? Sakay sa chopper niya na upod si Senador Bongo kag iban pa nga mga ang iya sini nga mga presidential staff niya mga kaksyon. Pero sige lang, no? Normal man na mo nang hambal na ton gani. Once nga magsulod ka sa politika, dapat may ara ka sang 3 to 5 ka layer sa damulon sang imo sini nga nawong. Action firing line. Dapat kabalan ka kay kung hindi ka kabalan, ang pagkritik sa imo amo ni ang makapatay sa imo kung hindi ka kabalo magbaton sini. Action firing line. Kita mong iban nga mga public officials sa Action El Rey, kay kabalan sila, bisan ginabuyayaw na aga udto kag hapon, okay lang. Action firing line.
Buyayaw lang kamuda, arikos poder subong, akon ini power subong. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagmando na gilayon sa kuan man lain nga balita ini kundi igahilapit ang Disyembre. Bisan may pandemya, hindi mapunggan naton nga may Pasko kag may New Year gid kita. Kaya ara na naya sa kalendaryo, no? Ang pag-celebrate naton dira, no? 2 billion pesos sa Bayanihan Akto Makaksyon. Amo ni ang suno kay Duterte gamiton nga ipanghatag sa mga trabahante nga wala nakabaton sang SAP, pero di ko sigurado kung sinong ginatumod adi nga halatagan sini ha. Kay basi buwas damo nabla pamangkot nga basi isa ko da. Why pa ni ha? May halatagan gid man. In fact, suno kay Dule Secretary Silvis Trade Bill III nga November 15 to 20 malapit na lang, mga nagtagid sa mga trabahante. Pero ang pamangkot sa daysin o ini. Aksyon Firing Line. Sige, wala tulaton tani mga kaaksyon ha. Wala tulaton tani kay dako maning pondo para diri kabay pang ibang nga pangumuyo da subong kabay pamadala sa dara. Aksyon Firing Line. Ang COVID-19 sa Pilipinas makaaksyon as of today nga tali sang DOH nagdangat na sa 387,161 ang confirmed cases halin isang Enero ha. Ang bag-o subong nga adlaw kay 1,772. Ang aktibo nagapabilin sa 30,876 kag ang kuana naka-recover ara sa 348,967. Ang patay yara na sa 7,318. Aksyon Firing Line. Aman ang panibag-o yang record sang COVID-19 sang pungsod Pilipinas mga kaaksyon. And then there is aton niya sa Western Visayas. I-check na ton diri makaksyon kay ang Negros Occidental may ara subong sang bag-o nga 71. Ang Bacolod may ara sang 25 nga nagpositibo mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Nagbalik nagsaka-saka siya pero hindi nagid amo na ka damo ya mga kaaksyon. Sige, gamay lang gid nga update kita sa Amerika. Kundi, kuha na gid man, inang ginatawag naton eleksyon to sa ila, buwas or dason nga adlaw, ang nagapanguna subong sa initials nga buto, no? Kabalo ka nakabuto subong dito sa Amerika, ara na sa mga 100 million plus ang nakabuto na via online. Tuwag nila sini mail-in mga kaksyon, no? Email sa email ginapaagi, no? Masobra na 100 million ang nakabuto subong sa tunga nanday incumbent yang President Donald Trump. Ini siya amo ang enkwentro niya amo naman si Joe Biden makaksyon sang kandidato sang Democratic ini kandidato nga amo si Joe Biden. Ang Republican naman diri amo si Trump mga kaaksyon. Now, leading subong si Biden no sa initials nga mga result nga gaginawa. Sa pila pa lang ka mga states, ang US makaksyon may ara sang 53 or more, do dira 53 no? Actually 52 na pinaka-original. May nagdugang isa 53, correct me if I'm wrong. Basta mga dira ang states ang Amerika. So may mga initials na nga buto nga muna 100 million plus na. Nagapanguna subong si Biden no, batok sa kay Trump. Aksyon Firing Line. O galing, according naman sa mga analyst mga kaaksyon, sang nagligad nga mga eleksyon like 2016, may like for example si Trump, na inkwentro niya sa nagligad, ang mabaskog man, no, nga nagpapili presidente, nagpanguna man to sa mga initials, atong inkwentro niya nga si Hillary Clinton, no, sang nagligad 2016, panguna sa mga initials nga buto amo ni si Clinton, pero igo sumahon sa katapusan si Trump ang nagdaog mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Hulat-hulaton tani amo lang na mga initials anay kay kabalo ka sa mga ang kampanya subong aksyon nagapadayon pa puwerte nga kampanyahan ay subong daw why nila sa pakto gani si COVID-19. Of course, ga-observe sila sa COVID-19. Aksyon Firing Line. Las 7:31 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Daligid lang, balik ko diri sa syudad sa Bacolod kay nagkontrobersyal iniho ang pagpangitaay naton kay Dr. Carmila Hinsoli mga kaaksyon, ang City Health Officer.
Do pila na ni kaadlaw nga pinangita sa iya kundiin siya kag kon nga ang daw kalit lang siya nga nadula daw hindi mo na siya makitaan. Ginpamangkot sa katapos ang media kay Mayor Bing Lenardia hambal sa alkalde on leave ini siya. Kung on leave siya anong rason? Kung on leave ini siya anong rason? No? Anong rason nga hindi siya makitaan? Action firing line. Amo nang pangitaon ta subong, no? On leave gid ayhan o kon suspender. Amo nang pamangkot na tondi mo. Kag kung gin-suspend gid man siya anong rason gyapon? Abi try naton lang tawa na Bacon may ara sang ihambal dire aton nga resource person sa subong nga gabi abi. Action firing line. Kay siya lang ning makasugid mo kung hindi sila manugid kundi pasugid to sa iban. Action firing line. Hambal ko na si Dr. Hinsuli Makaksyon may dako nga papel karon diri sa COVID-19 sa Bacolod. Siya di ang may dako gid doktor siya, no? Aside sa aton sini nga public officials, siya ang may ara sang dako nga otoridad, no? Sa tanan nga nagkatabo manis palibot tay. Action firing line. Magluwas sa mga nagabisita diri sa aton sanday si Sir Mel Feliciano kag si Ma'am Mia ang asawa niya ang implementer blang nagbisita diri sa aton nagpuli natos lagapon. Action firing line. So ano gibla na tabo? Sino ano gibla diin gid bala ini? Online sa firing line. Tempranohon tapay na we have on the line Councilor Wilson Gamboa Jr. Sir, good evening. Sir, mayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Aha, sige, dasigon talan na sir. On leave bala or suspended si Dr. Carmila Hinsuli, sir? Sa imo pagkahibalo, sir. Okay, kuha naman sa statement ni Mayor Bing, leave siya. Pero sa akon nga na hinabalaan, pending investigation. So, Aha. leave siya, pending investigation. Hmm. Ti sunok man sini sa mabasahan nini natin sa social media, kag sa mga huring-huring kag sa mga sigulanon abi nga nagalagaw dira sa sulod sang sang EOC kag sa pilaman naton da nga mga kilala sa sulod da nga nagapanilag kang nagapamati-mati man. So, leave siya pending investigation. Amo lang nabalaan ko. On leave lang. Na on leave lang gid siya. Pending sa pag-imbestigar. Ano The nga? National Bureau of Investigation. NBI gijagali yan nag-investigate sa iya. Oo. Ano nga case ini, sir? May initial ka? Kung anong rason? Ginakuan ko lang, no? Ginatahi-tahi ko lang, abi. Kiti, wala gid kita official statement coming from the executive. And based sa bag-ong direktiba sang bag-ong OIC sang City Health Office base man sa statement niya nga ginpagawa sa nagligad lang October 26. Aha. No nga ang ining requirements ang X-ray gindula yan na ni. Na-discourage na gani. In fact, dugang lang siling niya nga palasanon sa aton nga mga utod naton ning X-ray requirement. Sino Siling niya, sino naghambal sir nga duga nga palasanon sa mga utod tang X-ray nga ini? si Dr. Edwin Miraflor. Amo ning bago. Ang bago nga OIC. Pero during that time kay Hinsuli, yagi na intra gini X-ray kung magkuha ka sang mga medical certificate dira damo sina. Yes, because as early as June nakita ko may ara siya yang press release. Na ang tanan-tanan required to secure their X-ray results as one of the requirements of the medical certification so meaning for travel. So meaning sa legal nga simana sang gin-report man na diri sa amon nga reporter section Dale Salazar nga wala nang X-ray nga ini. Amo na ni pagbag-o sang liderato dagali. Yes, this is upon the instruction of the Emergency Operations Center. I see. EOC. Kay pulgod na siling nila wala pa man alin sang una kuno siling nila wala man niya gin require sang national IATF. Ining X-ray. Kag sigun man sa statement sang aton nga bag-o nga OIC
paano mo ina-discourage nila because wala, hindi mo man ma-detect kung may COVID ang isa ka pasyente through na an X-ray. So dugang lang siling nila palasanon para sa aton nga mga utod naton. Kiti tag 250 pa ganin siguro nila siling nila nga ginapanukot mo. Pero kati ginda hindi lamang gani siling ko Bacolod kundi may iban man nga mga syudad. So gin-requirement din nila, so amo na ako nga ginapontat ini. Ginapontat ining requirements ang X-ray. So magluwas sina sa amo ning X-ray, sir, ang ginabot sa lingon mo nga gina-investigahan subong na mo sina? Ang mga reklamo man siguro sang nagkalaladula nga mga na misplaced na dula nga swab test. May nadula nga swab test da sa kwan? Oo, kadamo. Result amo na? Yes, testing results. Uy. So isa ini guro kag ako nakita ha kag wala na halbalan kung ano pagid ang ginapa-investigar, but this was upon the instruction of the EOC. Pagsulod bala nila sang September, okay. Duman mo nga they took over. Ang bot silingon mo, sir, ang imo sini ginasaysay subong gin base mo to kung ano ang ginpalayag ni Sir ni Feliciano? Yes. Okay. Yes, kaga during that time nga silang silang kwan mo nag-take over abis ang local IATF. Okay. No, they are the central body nga naga-collate kag naga-harmonize ang mga data abi. Policy against COVID-19. Okay. So ang isa sa nakita is to revamp the City Health Office. Amo na sa buong siling ko ang resulta kag i-the call for the investigation. Base isagin ko damo siguro may nakita sila. So gusto nila may balaan kung ayan na may kuan bala may balasihan ang reklamo. May balasihan ang mga din pabalo sa ila. Ang isa sinada siguro nakita nila nga may conflict of interest, etc. Hindi na tanan kadlo ka gintapan-kapan man ni nila bag-o man lang ni nagwa mo. Imagine this issue came about as early as September. So it is already November. That is why dapat the people of the city of Bacolod has the right to know. Yes. Yung sinublang kapanguna sang issue kontra COVID, hindi lang City Health Office. Yes, ilagi ni papel subong. Ilagi niya papel. Nga how come nga we knew about this only very recently. In fact, ganing kalabanan sa aton, would you believe, agi pa sa social media. Na pratdang ang sigulanon banwa nagalaptan na within the circle sang mga membro sang EOC. But wala ni nila din pa publiko. So I think it is the right of every people of the city of Bacolod to know. Because now health issue now is being questioned. Health protocol is being questioned. Policy is being questioned. So in other words, which in every Bacolod has every right to know the reason why. Amo na ako gapangusisa man gapamangkot man. I think the mayor should come or at least somehow the very least mayo ganin sila nila nga NBI nagapa-imbestigar rather than the executive. Dumduman mo to atong issue about the fire. Diri sa NGC kinong tagaan iyon or who was the lead investigator of that fire. Who else kundi ang ato nga city legal officer i-counter ego of the mayor. Sino nagdin tagaan man mando sa aton nga mayor to investigate the mass gathering bala sa mga utod tato dito sa new government center. Yes, nga sir. kung sa diin ginambal ang aton nga mayor nga sa Bugay, sa Butahe, coordinated hakot, etc. The legal chief of the legal head
sa atong city legal officer, Attorney Bayatan again. So, at least somehow, ang common reaction of the people, now this time, it is an independent, impartial body who is now making the investigation. Aha. So, wala ya bala sang wala bala kita may makita ngay muro-muro lang ini nila. In fact, the result gani sang ini nga mga investigation supposedly Aha. is long overdue. Di ba? Wala man gani itong pahatag pa nga itong city legal officer at ni Bayatan kung ano na nang resulta sa iyang investigasyon. Aha. It is already November. Nan. Ti ba si Kuan Pagid may ginapadalman pagid ang pag-imbestigar antes ipagwa, Councilor? Ay, nako, ang sunog ya, Aha. ya dapat ya, arson investigator. Hindi yang city legal officer. Yes, going back to bla sa kay Dr. Hinsuli, bla na bisan ako sumo nakibot ko nga NBI gidya nag-conduct sa investigation, no? Yes, yes. That Grabe, is what I heard and that is a confirmed information that I got. I see. Oh, salig ka sa imo Councilor iya, no? Kabalo ko may mga resource ka mo, may mga resource person ka, may mga sources ka dira, no? So, why niya labot Councilor? Ang tubalangin complain mo to nga vitamins so nga 2+ to? Why niya may connection dire? Ako may doubt ako kay because nga at least somehow at the early onset why nila siguro niya gin padayon. Aha. Kiti Balaklon pa man lang to mo. Balaklon pa lang to yan, no? Okay. So, butang tabi, kung nabi, siling ko, ang akong intention was to spite or to attack a public official. Kundi, ginta-consummate ko na, and that's the only time na gin-question ko. But, my intention at that time was to ensure na wala sang public funds bala. I-prevent anay. There will be no damage that will be incurred. So, hopefully, wala akong mabalaan, ha? Kasi wala man kami update kung ano natabo to sa pundo. At ikaw lang ginayang unto da nga makapabukas siniliwat kung kumusta na tong ginlalisan nyo nagligad. Oo, kasi abloka, that was 113 million worth of supplemental budget. 30 million of which are are assigned to the City Health Office. So, wala na to ng balaan. Pero I am confident enough to say nga siguro wala nila to gin-consummate. O kung gin-consummate nila with the actual real price na, not the bloated amount. Pero si Hinsuli lang nag-isa noon nga on leave or may mga kaupod pagid siya, may mga staff dira, Councilor? Actually, overhaul to eh. Uy, di magambal kita overhaul kundi bilog nga men niya dalasa? Yes. Do motor gali ni sa salakyan ni? Oo, dinobkan na to. So the whole office of the City Health Office was under investigation so, now. Aside sa bag-o da subong OIC dira, may mga bag-o nga ginpamutang da subong gali gid Councilor tanan. Correct. That is correct. Oh, sige pa check na to nabi kung mga bag-o mga names da subong. Ang gagwa pero mga ngalan da is Dr. Carmela Hinsuli and Dr. Grace Tan. Kumusta si Dr. Grace Tan? Again, these are all my friends, no? Yes. Di ka kapangita man lang tayo Councilor mo, man lang ato, why man tayo bad intention din. The overhaul gid ya. Ang investigation is the whole City Health Office. Anyways, kung nagamon in other words, when I say overhaul, kadamo ang dalasa sa pag-imbestigar sa sininga kaso. Magambal kita overhaul sa mga engine, bilog nga lawas sa motor. Magambal kita top overhaul ang babaw lang. Kung top overhaul lang. Siguro top overhaul. Siya lang isa or duha abi. Yes. Wala subject for confirmation pa ni siya, Brian, but I would you believe nga bati ko is mga pila at the very least mga pulo gid. Uy, pati damo na eh. Damo na. Kung nantawan mo na ang structure sang ilang men dira ti damo na siya katama eh, magpulo. Yes, kag basi laban pa na official da sulod. Yes. Yes, that is true. That is correct. So pag una na nasubong na ang padalagan sa aton City Health Office. Anyways, kung naga-monitor subong si Dr. Grace Tan or Dr. Hinsuli, we are open gid sa ila sining side man mamati man ta sila nga side. Kag Brian, the people has the right to know. Yes, correct. Regarding the status of our City Health Office. No, kay ara kita sa crisis, may pandemic kita. Public office na eh. That is a public office. So all of us have the right to know. In fact, ginaplano gani kuya nga gibutangan na yan naton resolution. But because I'm still gathering up the actual data.
because hindi man ko gusto bala magbuya sa mga sigulanon which are unconfirmed, unreliable. Aha. Nan hindi bala hindi bala Sige, sugid more or lang. less confirmado or reliable source. Pero kabalo ko, confirm yung imo ginambal. Yeah, because it's all over the kwan already. It's all over media. In fact, when you walk around the new government center, in fact, even among doctors, I see. Sa themselves, social kabalo media. na siyang nagkakatabod sa Sa sulod. social media, doon nagagawa na giniya. Oo, and ito ka, ni Judgin na for the EOC to troubleshoot Cebu, it took them only 1 month. I see. Ang subong niya, it took them 2 months. Hardly. In fact, even finishing the job. Okay. Hindi pa nila malutas gidya todo because of the may mga resistance from within. Ang una lang ang balon ko, there is resistance and from within the bureaucracy of the city government. Do kasad galing kay arita subong sa kasagsagan sa pandemya amo pa ning katabo sa aton law, no? At councilor? Yes. Tiyan mo man na, that is very unfortunate. It took them 2 months. 2 months na di sila mo. Wala pa gani siling nila nga na kuangid nila, nasasagid nila ang problema. Di ba? At least happy kita nga na turn over na nilang isolation facility. Kasi wala pa gani nasasa nila ang backtrack. No, ang contact tracing. So kadamo pa concerns but they have to leave because they have been out for almost 2 months. But may ara pa ya skeletal. Wala hindi nga ni skeletal pero ang padayon gyapon nga ang EOC gyapon ang magaman. Kaga magabantay sining COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Yes. Wala pa ya complete turnover of the operations to the local IATF. Sige, laton ko ng resolution mo, Councilor, sa pag-locate kay Dr. Hinsuli, kay Dr. Tan and others, ano? Yes. But we are referring here sa kay Kwan na Hinsuli lang, ha? Why nilabot di sa pangita ito subong si Tan pa lang, no? Wala pa. Kaya ito yung ginapangita. Subong kagangara sa media is Dr. Insulimos, head chief of the city health office. Yes. Sige. Councilor, di may ining katabo sa barangay 8 bala, ining sa tupad sa BFP dira. Kumusta? Da may resolution ka man gali man nga gapabulig kada kung paano mahatagan ka sa nagane? Hindi, as you know what, Brian, Sir Brian, as early as October 3, a month ago, more than a month ago, nagsulat na ni sa aton ang mga utod naton sa barangay 8. Okay, so I made the endorsement as October 6 ganito ang sulat ko, I think, nga gapangayo kita assistance to check the passageway of Purok Fire na damo. Purok Fire. Barangay 8 nga naga-block sang passageway nila nga gintukod nga wall nga sang Bureau of Fire Protection. No? So on the floor, ginresolutionan ko na siya na favorably endorsing the letter of the people of Barangay 8 to the Department of Interior and Local Government for appropriate action. Kaya tiyablo ka, ang Bureau of Fire is under the ILG mo. Yes, correct. Kaya nadumduman ko siling ko sa mga kaupdanan ko, they're not aware, nga ang head that time was Attorney J.V. Hinlo. Before he was appointed sa Land Bank as director. Sa Land Bank. Siling ko, it is under ang ang supervision and control and authority ara sa DILG. Yes, correct na. So, would you believe ginbaton lang nila ang sulat? Kaya siling nila ma-public hearing pa sila, pero it has been more than a month already. And yet I don't know what happened to that letter na gin-endorse ko sa ila. Sa konseho? Sa konseho ne? Sa konseho. Tinakit ani wa ay? I don't know kay siling sa aton nga chairman kay baloka naman ang style na nila, batunon lang na nila basta din sa akton. Accept. It was accepted by attorney si Councilor Palermo as vice chairman sang laws. Kag ni Councilor Palen. Okay. Si Gonzales. As chairman of the Barangay Affairs. Yes. More than a month and a half na ho. Why? Wala pa aksyon.
You see, so I pity the people there. Kay tungod nga agin baton naton, nga pwede man lang naton ganito i-endorse right away. Tibati ko sa imo gani, may ara na request ang DILG. Yes, check naton kay may ara na sulat halin sa presidential office mismo, no? Oh, you see. So, but silingon ang reklamo sang tawo, naglambot na iya sa presidente. Yes, Why pa naton, wala tayagin aktuhan sang insakto? Kay When this request could have been acted upon by DILG. kabalo kang reklamo na councilor na sa reklamo na sa DILG nagalabay pa sa Region 6. And the Region 6 ipasa pa na to sa National Office Abiho headquarters sang BFP. Nagsulat pa gid sila ya directly to the office of the president. Tido may ara to sang sulat. I'm not pretty sure pero may sulat nga gin address kay City Administrator Ang pero i-confirm ko gid na pero laban-laban ina sa confirm ang councilor mo. So kaluoy could had we approved that resolution on the floor despite the fact nga ganin manifest ina ang floor, pero it was a simple resolution, Brian. I-endorse mo lang ang sulat to directly to DILG to make an appropriate action. Dogayo ka lang abi. Oo. Di kundi why na nitani nagsalang tao da. Why na tani ni naglambot sa opisina sang aton nga presidente. Had we acted upon with dispatch. Nabla pagsulat bala sa imo, endorse mo dayon bala sa insakto nga ahensya sang aton gobyerno. Hindi nga ma-public hearing ka pa. Ang resolution mo to kinanglan pa to i-tripulate da or rebuttal hindi naman ni na. Wala. Endorse mo lang favorably. Because the letter itself, klaro kayo mo. Nga ang authority, ang supervision ara sa DILG. Yes. So what agency nga makaakto sindi other than the DILG. the addressed department itself. Why na nagay na mo ginagi sa mayor? Yes. So, diretso na ganito ya sa DILG kay mayor why man niya supervision or control over the DILG. Bureau of Fire. Yes. This is a national office. Sige, i-check ko na buwas. Monitor mag-Gross Action Day lakon kumusta na ning sulat na ara na yan sa lamesa ni City Admin ang ina kay dagaayo to intervention mo sang city administrator bilang little mayor isa ka syudad di ba councilor? Yes, hindi kag wala labot aside from councilor Emam, from administrator Emam. Paki-follow up man gani sa talatapan ni councilor Palermo kag ni councilor Palen. Kung ayhan ginaktuan ni nila kay siling nila we will accept this and call for a public hearing. Sige. Tiyo si saon mo man kung anong natabo sini sa ilang public hearing o what action were taken. Yes. But sini nga punto banwaway na kinala ni public hearing. Yes. Okay, endorsement malang kulang sini. Endorsement malang ning kulang sini hindi ba ni ato niya kwan. Kagaayo ka man lang daw man lang. Hindi man ninamo niya kontrolado. Yes. Kay national office niya. National office. Okay. Sige. Si councilor, salamat sa mga time. May mga pamangkot pa dito ni galing kay laining pamangkot sige basta may ideya ka kuno din ga kadto si Dr. Hinsuli kay ideya ya councilor. Wala joke lang. On leave siya texter or caller. She is still currently on leave. Okay. And now na clear naton nga on leave kundi hindi suspended. Hindi suspended, hindi suspended kag ano pa ganin na relieved. Tatlo gali no, on leave, suspended kag relieved. Hindi siya relieved, hindi siya suspended but he is on leave. Pending investigation. Sige. Salamat councilor may gabi mabuhay ka sir. Thank you. Salamat sir kag may gabi Simon. Yes sir. Action firing line. On leave lang gid hindi man suspender. Hindi man atong isa gani. Relieve. Pinulis na yan na relieve. Tatlo gali mo. Patinanta ni permiya on leave, suspended, relieve. Sakto, tatlo. Sakto na. Doon nalipat ko, Dito ta sa on leave lang. On leave lang ta. Dito lang ta. Sige, last shit. Naginaway naman. Sagis lang kay inaway di sa live, sige, inaway lang ka muda kay Action firing line. Last shit, 56. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Ti on live gid Ari may nag-confirm sa aton sa on live lang Good evening lang kay Andrea Amanda Jaime. Salamat gid. Christian Roa Araman, Yolanda Alcayaga Galiegar. Good evening liwat ak sumbray ga monitor kami di sa Villamonte. Hindi na tuman. Gadula siya kuno galumpat siya ba sa bago nga chat. Jo Marie Pormentira Araman sa Binalbagan. Hi ko na kay Ginny Perez, Rosalina Arellano Espadero, Advin Colabuena Fe Jo G. Nami buhok mo sera. Buhok na kit. Thank you gid. Wilfredo Aldas, salamat gid sa Castellana. Melanie Bernas Araman, Kativer Araman, Paper Pursley nagamonitor man. Action Brian, musta na ang rice cam? Daw waay na nabalita. Wala talang kay hindi man na naton nga mula tukion tadlaw-adlaw, no? Gina siya ara na isa pa ang case ara na sa korte na ara na sa NBI. Hindi mo na siya pirmigin matandog. Oo. Kay basi masubjudice kita, ha? Liberty Beniten Obaldo, good evening Sumbray. Monitor lang kami sa East Homes 4, Mansilingan. Alex Montesa, dapat kung magwa kita Sir Bray, dapat naka-costume complete attire gid kita. Plus maintain, observe social distancing, avoid lang anay Sir Bray ang lips to lips. O mga lips to lips na Flying kiss pwede, biso-biso, hindi pa pwede Sir Bray. Sige. Your Quiniol na nagamonitor man, Ophelia Galero RC nagamonitor man, watching from Isabela, Jovelyn Shelian, Jano, and Diana RC. Babski Laparasan Mantalaba Senior, nagamonitor man. Si Doktora Piper Percy, si Doktora Hinsoli daw parihas kay Drilon nga hindi makita, hindi ma-interview. Hazel or Hazel Canoy, Action Bride daw si Tito Soto kagali, no? Senate President ba? Ginhimutaran tagig ka samtang gawakal ka. Sure? Cabrillos MC, nagamonitor man sa Hima Mailan, ya stricto gyapon how? Dili. Depende na sa LGU mo. Yolanda nabasa ko na kayo na. Novem Howard, good evening Exxon Brian, monitor lang kami di sa Alangilan. Ria Talakines or Kalakines Calatrava, nagamonitor man. Lile Alboroto Magbanwa, good evening Exxon Brian, listening from Sitio Natuyay, Barangay Cod. Ay nako, si Nang Lili. Oo, si Nang Lili, i-add ko dira na ha, i-add ko dira ha. Magbanwa da ipilyedo ni mo. Lili Alboroto. Sige, i-add ta ka nang. Kumusta diha si Dairanda and the rest, no? Kumusta mo diha? Alex Montesa, Sir Bry, ask ko lang kung allowed sang syudad ang mga local citizens naton nga gagamit sang mga wasak o kon gintukap-tukapan nga face shield kag face mask nga worn na gid. Pwede na kay kalabanan makita ko may nagamit sang mga face shield nga lukay, bunot, tapos ang face mask ako nga ginhimo di wala guro mayara na lukay kag bunot bo sobra naman na tag 20 pesos man ni ang face shield yan pero gina na isahan gid ko sa 888 kay 50 gid bakal ko old stock ito ko no siguro sige lang para kasulod ko Merly Gonzaga, kabay by God's grace, COVID-free na ang bugos nga kalibutan para balik na ta sa normal life ta. Gani man, no? Si Silbeth Yap, nagamonitor man sa Dumanan. Si Alex, wala man ang syudad gina-offer para mostly sa mga pumuluyo nga hindi afford babakal o kon makaproduce man lang. Pero hindi ayhan nga gina-compromise nila ila kagulingon kag pareho nila mayuman na tani initiative sa mga tao. Sige, check na be. Virgil Pinda, Action Bry, good evening. Pray lang gid aton panaming kag magsunod sa protocol from Selenia. Action Bry, salamat gid ma'am. Sa YouTube, gani si Sir Alex ga-monitor. Liza Libuo, naga-monitor man sa Alcobar Case A. Ma-Earl Ferdinand Aguirre. George Gargasiran, naga-monitor man, check attendance lang siya. Amabel de los Santos, Disendario, incompetent kaayo ang CHO sa Bacolod. Ding Lee Hong,
Good evening, Sir Bry. Ano ni siya ang ginahambal ni Gambuwa man nga puro lang daw? Siguro, ano ni drawing o kon drawing gid? Ambot. Grace Toricha de la Cruz. Gamonitor man mga de la Cruz daw, family sa Binalbagan. George Gargasiran, tapos gid si doktor kay may gin-reveal naman si Councilor Gambuwa. Dula ang swab test, upod man pagkadula, kwarta sang pumuloyo, aragay. Nene Albasin, Kalaluan, nagamonitor man. Bingske Dagumboy, good evening Sir Bry or Action Brian. Watching live from Villamonte, shout out lang Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Sige. Olive Prado Gargaritano. Good evening Action Brian, monitor lang kami ni Barangay Barangay Butuan, La Carlota. Jovi Monares, Nagalantaw man. Erna Hernal Aiko, salamat gid. Eric Moico, salamat man. Carmelo Garingo, kadto ka sa NBI para mabalaan mo kay NBI ang ga-imbestigar kay Hinsuli na. Ricardo Asintista, good evening Sumbray, kag Councilor Gamboa, mailang kay Ara kapag Sumbray nga gatalakay parte sa mga isyo sa aton syudad. Kung wala ka kagula konsehal blanco gan pumuluyo isyo nga ginatalakay nyo subong. Maria Serbisyo Publiko, wala ning aton sir. Thank you again. Maria Fe Maravilla, nagamonitor man sa Palawan. Rimyas Karasiket Senior. Rimyas, Action Bry, maing gabi, monitor kami di sa Magkarowa Purok Nami 2 Sumag Bacolod. Fred Ninya, Borsa Gom, good evening Sumbray, good evening Councilor, God bless you both. Salamat. Yolanda Alcagaya, good evening Liwat at Sumbraya, monitor sa Villamonte. Christian Roa, Elnora Castillano, good evening sa Idol Bry, always nagalantaw subong sa Sontal Villas 2. Great lang Castillano, kag Estilo family, God bless you Idol. Salamat. Carmelo Garingo, good evening Sumbray, sa tanan nga naga-comments nga drawing ang ginahambal ni Councilor Gamboa, lihog kadto kamo sa NBI. Kay NBI ang naga-imbestigar kay Dr. Hinsuli. Ara. Tere Piscante Alohita, sige lang kay Baloon tani sa NBI buwas. Hello Bray, gwapo Brian. Bo salamat gid. Imagine mo na may gambal gwapo sa aton di. Monitoring here lang, always Barangay Mandalagan. Shout out nanda sa mga apo ko nga mga gwapo man na. Sanday Triel, Toriel kag Rize. Keep safe sa tanan, ilabi na gid sa imo Action Bray. God bless. Salamat. Nami ko no color sang bokambal ni Andrea Amanda Jaime. Salamat gid. Si Topi Dami Tuper Kibrar Araman. Dennis Richard Tiboroma, good evening everyone. Monitor lang ko ni San Enrique Sera kag sa kay Radiant Tan kag Energy Fans Club. Salamat. Marina Ridilia, naga-monitor man sa Paglao Mansilingan. Smile Albanese, hello, good evening Action Bright. Tamyaw lang ko Albanese family. Jose Mateo Miranda, salamat gid no. Lilibet Malaka Pabilio daw kano Action Bright. Daw lang galing. Thank you gid. Sa Barangay Purisima Manapla, naga-monitor man si Marimar, nagatutok man sa aton. Carlo De Leon, good evening po Action Brian, monitor from Bacolod City. Shout out sa wife ko si Ana May De Leon. Keep safe lang po sir, salamat. Ferdinand Aguirre, Action Brian, ang ginamos manimaho gid na iya bisan ano nga tago. Romvel Sinarosa Hingko, good PM Action Bright. Tamyaw ko lang si Rabi Isaya Jude kag Nathaniel sang Morsya. Sige, ba-relax lang ko, gamay lang ha. Pagbalik naton, may lagko patang mga balita. Standby lang ka muna ha. 8:05.
radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso man naton mga kaaksyon na ang Zanton monitor na sa aton sining nga pagpangalagad via cellphone kita sa sining nga mga tiniyon. Good evening, Action Bri. Ginatamyaw ko lang happy birthday kay Boy Salmorena. 73 anyos na today si Caloy de los Santos ni ba. Happy birthday lang da. Kali naman sa kay 9272 Action Bri, good evening. Avid listener na gid ko sang ARB since nakita ko sa FB a year ago mga reporter kag anchor sang okay. Okay, sige. Hindi ko na ni mabasa, ha? Pasensya, gid. Salamat gid sa pag-appreciate diri sa amon, ha? Halin sa kay 0530, pati diri Patrick Makalipsay, Axnoy, Action Radio, La Carlota, Pait Ricono. Nagalulumpat ang yang text, ang yang litra. Good evening, Sumbray. Kami taga-Oriental, grade 3 na katuig. Tatlo na katuig sa Occidental nag-obra. Obra lang karon kay naputo amon amo, wala na obra puli kami Oriental. Pwede na guro. Magtabok na to sa piyak, may mga kinahanglanon gina, may mga medical certificate gina, no? Kay lain na to Region 6, sila lain sila nga province abi. Pero kung within Negros Occidental, Bacolod, daway kita dapat problemahon. Halin naman niya sa kay 1195. Good evening, Sir Brian Morden, Ma'am Eden Abuso, Ma'am Dorel Cabato, Sir John Diaz, Sir Rex Cantong, kag sa tanan nga taga Action Radio. Ang panamyaw halin ni kay Gaudincio Bargaminto. Ang nagkadto da kagina. Ay, oo. Oo, ginpangita yung sa Action Eden, no? Nakag sa Action Dorel, no? Sa Action John. Salamat gid manong apisar sang imo sining kabudlayan kay na pero nagtakang-takang kagid kasaka di sa amon nga ikaapat nga andana nga estasyon. Action firing line. Former ni siya nga Philippine Army, no? May igo siya sa hawak niya. Medyo baka-baka sa saka kinaling ko kaya mo pa siya, kaya pa. Kaya ta gani magkamang-kama nga may Armalite. Sige, salamat gid manong Gaudincio, ha, sa imo sining nga pagkadto diri kinalas 8 Jess. Action firing line. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Check naton this time section Marlon Henavia gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Ayon ti section Marlon. Ara sa usulod, no? Kay ining may mga lugar na kita nga COVID free na diri sa Negros like Don Salvador Benedicto, like ang Hinubaan, no? Muning mga lugar mga kaaksyon nga COVID free na. Di na ko nami pamatian ti ini nga mga lugar like Don Salvador, kung magkadto ka to, magpaliwaliwa ka ayos gid, no? Kung maglagaw ka to do, imaginon mo lang nakakadto ka na sa Tagaytay. Yan Tagaytay, tingnan pabugal man na, kadto ka to, paglambot mo nos bukid, tamwa ka sa wala kag tuo, makitaan mo mga baybay, amo ning mga bulkan nga bagulan to naglupok nga bulkan, kapag manamit nga mga pagkaon, manami man ang presyo niya. That's why nga ginadugok ginito ya ang Tagaytay. Now, kay Tagaytay ato ya sa layo sa aton di ato sa Luzon area lang. Ti saka na lang kamos Don Salvador Benedicto do Tagaytay mangyapon manamit man nga mga pagkaon diyan. Mga pika mo kontra to Don Salvador mga mga Bisayang manok ato tanan. Anong kasahi nga pagkaon ato tanan.
Okay na sa Action Mar, no? Sinimat din yun. Sige, check na ton. Gikan sa Kapitolyo Provincial, mayroon nga balita sa aton Dis Negros Occidental, no? Kay makakisay-kisay, gikita sa aton sini nga palibot sa buhay. Provincial Capital Reports. Action Mar, may gabi. Action na bro, unahon ko lang ining good news man para sa mga taga Banwa Sangton, Salvador, Benedicto, kag sa mga nagaplano pa na magbisita sa mga lugar na ginakilala bilang Little Baguio Aha. sa Negros Occidental. Amo ning Don Salvador, Benedicto, kamatikaina nagkapatagayon sa ika-34 nga Joint Interagency Task Force COVID-19 meeting. Upod man ang mga miyembro sa Municipal Peace and Order Council, mga opisyal mismo sa municipalidad sa Municipal Quadrangle inagipatagayon ang presensya ni Mayor Lawrence Marcelin de la Cruz kasadiin dariyagin anunsyo ang liwat nga pag-deklarar sa Banwa bilang COVID-19 free municipality. Doon kaduanan na nga doon deklarar Action naman, no? Action Mar? Kaduanan ni Action na bray kag sa siniguro nga time triple na ng ila sa nga pagtinguha para nga mapabilin ining COVID-19 free municipality kay mati ang una to daw mga tatlo lang balang tukadlaw ang kalawikon niya mo. Hiluhay ang Banwa sa COVID-19 kay pagkatapos at tatlo kadlaw or duwa kadlaw may ara naman sa nagpositibo. O, teka, hindi gid naton makontrol Action Mar ang tao, abi, no? Subong Action bray why na sang active cases why naman sang residente sang Banwa nga may kagaw pa corona but sa lingon ang mga natapikanto nga ulihi lunsay nga nag-alalayo na aksyon na bray. Aha. Ugang naman ang ila sa ding pag-inganyo sa publiko nga pwede na makalagaw-lagaw sila sa ding piladara ka mga tourist destinations pasang importante lang health protocol gihapon. Yes. Para gihapon na ang pagsukso sang face mask or mahimo pa lang face shield kag ang ginatawag nga social distancing ang limitasyon sa pagbaton sa mga customer sa nagalain-lain dira nga mga beaches kag resorts Action na bray. So sa record naton bali duha ka mga lugar dari sa Negros Occidental tamoning Don Salvador Benedicto ang sa Southern Negros naman ang paamong Banwa sang Ginubaan ay ang tubuso to nag-COVID-19 free man to sila naglilikad nga bulan pero mamuman ang kaso sa Don Salvador way man to maglawi Action Bray may arama sila sang nag-positive naman no pero amo ni nga mga Banwa post lang Action Bray ko na post lang niya bantayan kag post lang amamahon ang mga pasyente kaya una test jutay ang populasyon Kag ano isa lang entrance, isa man ang exit blaw, way kaniban laganan Action Mar. Correction na bray. So hapos lang ipa siguro nga hindi magdugay ang positive case o cases sa sari nga mga lugar. Sa Banwasang Hinubaan, ting Banwasang Hinubaan, Action Bray damo nga daan sa ginapapot pa. Magbalik dira nga mga returning residents. Ali taga Banwa sa Ginubaan ginisilaya nga nagpaningguha balang kalabanan sino sa ila mga bata sang pamilya sang pigado na giningganyo sang lokal nga panguluhan man sang Banwa basta qualified lang nga mag-intra bilang miyembro sang Philippine Coast Guard. So naman amo sila mga sobrang sila isa kagatos nag-training sila, nag-graduar na kag ang kalabanan sina sa ila Action Bray sobra isa kagatos dito sila nag-training sa ibang nga kaprobinsyahanan. Pagkatapos ka nag-graduar sila na aptan sang ginatawag nga limitation restrictions so kung lockdown sila sa nga lugar bago sa COVID-19 mo ning rason po nga ang away sila sigida makabalik sa Banwa sa Ginubaan aghulat-hulat sa insakto nga time kagangon nga batch mga 32 kabilog nagapuli na silang sombray ginpaidalom sa health protocol gin swab gin quarantine kag ang resulta ginanunsyo kay nasa ato sa nga interview ni Mayor Ernesto Estrao mayong balita kay sa 32 sa sombray lunsay na sila tanan negatibo. Why ni sila sang virus negative sila so gintugutan na sila
na makapuli direkta sila sa nga balay para nga makaupod man ang miyembro sila sa pamilya, maka-enjoy sila sang ginatawag nga break. Pinatag sila mga isamang tukbulan pag provide nila at sila i-assign sa nagalain-lain nga mga destinasyon. Na 21st batch pala ni hambal ni Mayor Estrao. May arapas ang ginapaabot nga ikaduwa nga batch, while lang mapapod kung pila ang figures, pilang kanabaon. Pero ini sila halin sa Zamboanga, halin sa Taguig, Metro Manila. Yung unang nga batch siya, naghalin ni sila sa may Cagayan de Oro. COVID-19 free gihapon, bisan pa sumbragin siling ni Mayor Estrao, nga mayara sang duha ka residente sa Ginubaan nga nagpositive kag subong ora magayo. Nakasiling ang alkalde COVID-19 free Ginubaan. Kaya ang ining duha ka sumbray nga positive sa COVID-19, why ni sila magkapuli to sa Ginubaan. Okay. Diri pala ka na pag-abot nila sa bahin sang surat sa Bacolod. Ilis ay ni isa locally stranded individual, ang isa returning overseas Filipino worker, ang swab nag-positive, so dire sila sunbray in isolate, a provincial isolation facility. So muna nga wala sila katapak puli to sa Ginubaan, muna nga nagka-declare sa gihapon si Mayor Estrao nga COVID-19 free sa gihapon ang ilan sa di Kabanwa. Yari si Mayor Ernesto Estrao. Do may ara na bla kay negative man sila. Ang nagpositive na Elisa na kag OFW isa ara na sa sa aton quarantine facilities healing center. Pero wala pa sila kapuli did na sa Bacolod pag positive sila tid ara la sila subok. Ang laging dingan training center, regional training center mo tong una nga puli taga RTC Cagayan. Ang regional training center sa Zamboanga, kaming sila, Masbate kagang sa Taguig. Ang total na di nga Action Marlon, sobrang sila 100 sa mo sa Ginubaan. Ining 32 ka Coast Guard is negative na nan. Para subong pre-committee wala why man isang COVID Ginubaan. Mayor Ernesto Estrao, wala paglao ang pagpati akagang paringuha pa na sila sa nga Banwa nga bisan pa nga magabot to ang another batch sa returning residents kasalig ang alkalde nga mangin negatibo pa na sumbray. Medyo luligwa naman to sila no, ang mga Action Mar no, sa mga lugar. Bukas ng talang nga negosyo, pero limitado lang gali ang sumbray ang mga pangayaw. Ang mga beaches kag resorts ang pwede lang anay nga magkasulod mga residente lang nila. Residente lang nila anay kay hindi nila pwedeng sumbaray nga buksan sa taran-taran nga ila sa nga mga tourist destination ay daw hindi pagay klaro bla na hilway na gid. Ila sa nga Banwa kay una bes kadaan may ara pa sang ginapabot pa nga mga returning residents mo. Nagbalik pa kadaan ho ang biyahe. Sa bahin sang Iloilo, Bacolod Iloilo, fast craft action brighty, weapon balaan kung bala basi may taga Banwa sa Ginubaan nga magapauli man. Kaparig update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Hedovoya. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. At least may mga updates kita sa pag-amat-amat bukas sa mga negosyo na, no? Sa palibot sang probinsya. Una pa lang ining duha ka Banwa, Ginubaan kag Don Salvador nagdeklara nga COVID-free ini sila. So, among yapon, health protocol yapon ha. Action Firing Line. Kag congratulations sa mga officials, kag of course sa mga tao. Kay kon, why din nagsunod sang tadlong ang mga tao kag nagpinadungol initi mabudlay nga madula ining si COVID-19. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay maka-action, diskasan tamani ang parti sa DILG. Ano na ta subong haw? Nobyembre 3 na kita. Pila na lang kadlaw, Nobyembre 16 na. Action Firing Line. So dogin pabalik ini sa DILG mga kaksyon ang ginatawag nga road clearing operation 2.0 na naman.
ikaduha ini nga panahon naman nga pagpanglimpyo sang aton siri nga mga kilid sang dalan. Suliton taliwat ha, road clearing, hindi road widening. Action firing line. Para maklaro, tagit ini mag-action. Pagbalik nato na, dugay-dugay, standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang sa kay George Gargasiran kung inbi ay gimbestigarte kabalo na ta sinako nga hindi maglayo sa iban nga opisyal naging pangkasuhan sang korupsyon. Ferdinand Aguirre Action Bray. Nabasa ko na ginamos di ko na mo. Okay. Si Richel Aguarinze naga-monitor man. Saya ko nga sister ko greet lang. Ray Sofia, happy birthday. Salamat gid. Si Marie Pablio Castel, good evening Sumbray, monitor lang from Barangay Alihis, Valladolid. Marie Castel, thank you gid. God bless Drasimo. Jean Oy si Sir Araman, Romy Agsam, Marjon Pilasol, COVID-19 wala Japon matapos kay ang bulsa wala pa mabuta kwarta. Imagine mo na. Ruel Nawan Seruma, naga-monitor man. Monitor connection bride duganta ang premyo mo isa ka manok dungagan mo sir salamat kid ko mayara. May gabi lang kay Colonel Gail naga-monitor sinima tiniyon nakalibre siya guro hindi busy ni subong Colonel Gail kay nakatutok siya ho. Raydan Velasco naga-monitor sa Kawayanan 1 Ile Escalera naga-monitor man sa 11th Street Lacson. Eddie Edorio, Action Bray, yung gabi, birthday lang kay tatay ko, Minting Monitro. Monitor lang kami, saan dumanan, I'm sorry. Bia Jonathan, Clovis Moya Hirwa, pila ka tray nga puding aton sir? Uy, dumayo na out. Pilang puding mo na sir? Abi, sugiri man ta, i-chat man tada. Suzette Moises, do hindi ko magpating himo ni Dr. Hinsuli, isa na siya ka mahinadlukon maghimo anomalya. Jotay lang kulan documents kulbaan na siya. Put lang ba si tintar pero still daw hindi ko kapati. That's why nga konsuno pa kay Councilor Gamboa may investigation. Noel Tandoy, nagamonitor man sa Gardenville Tangob. Filoteo Dide, nagamonitor man. Hindi man gid amo ang mga nagaguluwa. Ano bot silingon niya siniman? Dennis Richard, nagamonitor man. Great siya lang ko si Sarah kag Choy Tagoy sa nagamonitor 24/7 sa Action Radio. Salamat. Michael John Season, nagamonitor man sa Paranaque. Keep safe always. Happy listening to all RFC. I'm sure, I don't know kung check to na. Virgie Olpinda, Action Bray, basta may gadayaw sa imo buhok. Sabtadayon nga purya tuyaw. Ay, tuod no? Hindi kagin malipat. Purya tuyaw. Ligaya Osorio, good evening, Action Bray. Tamiyaw lang ko da sa akon bana nga si Idoy Osorio. Sa nabalian, nagamonitor sa subong. Tani COVID-19 free man ang Morsha, God bless us. Do katauhay naman sa Morsha gani no. Maria Luisa Artisano Iligan, naga-monitor man, keep safe, taga Barangay Bata. Rose Guevara, salamat gid. Marilo Villar Tanaman, ga-monitor man. Nice hair ko no Action Brian, no, salamat gid. Halin kay Jessa. Dejan Jonah, last ko na puli sa Pinas, nag-joy ride Hall Negros Occidental from north to west, from east to south. Dasol of daman ko mamay para makalagaw man ko. Janelle Vicino, Action Bray, good evening. Monitor gid kami di sa imo Nene Nigalia, sang Donia Holiana. Christopher Redfield, good evening. Action Bray daw nag Super Saiyan Lodi. Sige lang trip lang niya. Para daw may nawong man kamulain nga makitaan kung gabi bla. Para hindi man sumod. Elizabeth Casuyon Araman, si Manang Evelyn Barrera naga-monitor man sa Punta Taytay. Kumusta ang Punta Taytay da? Sinong positive da sa Punta Taytay? Ang sayo ay akin. Okay. Good evening, Action Brian. Bagay gid sa imo buhok mo. Salamat.
Mirari Rilota, good evening, Sobray. Monitor lang kami handumanan. Happy birthday lang kay Reka Aspan. Carlos Sales, Sir, good evening. Monitor kami aning Pahanukoy Family Sales. Ay, si Sir Carlos, galing God bless you, sir. Araman si Alfred Arellano Zonio Galieto, watching from Karamay, Rojas, Palawan. Salamat. Sherilyn Oro Javier, nagamonitor man sa Barangay 2 sa Balanyo, Lox ka. Salamat, good. Okay, I'm sorry. Wagi ko kamang maang ni. Ang ginamention gali nila ning ARAFC gali means Action Radio Energy Fans Club. Thank you, good. Jima Idang Santilian, gamonitor ang ayan kagid bala sang imo. Dan kadamo ay buyag. M. Navarra Hukaban, good evening, Sobray. Paano balaan? Requirements, magtabok sa Iloilo man. Thanks, good. Why na? Dala ka lang ID kag QR code lang. ID mo lang valid ID, government ID. Rizali, good evening, Sobray, watching and listening all the way from Malaysia. Rizalina Alvarez, good evening, watching, listening from Minnesota, USA. Keep safe, God bless. Kumusta daw butuhay sa Minnesota? Kumusta da? Sige. Jose Mateo Miranda, nagamonitor man. Si Madam Lilibeth Malaka Pabilio, salamat, gid. Okay. Ang iban do hindi makasulod ha. Ginutok siya. Sa nagalantaw da sa YouTube, no? Ang gina-check ko din sa YouTube gani, no? Kadamo sa may naga-comment man di sa YouTube. Na-check ko sa Slimatinan. Sige. Standby lang kamo da, balikan ta kamo dugay kay may istorya ta regarding naman niya sa kuan niyo. Preparar kamo da basi may ara kamo da mga negosyo nga nagalalapaw sa dalan. Amo ni ang next naton nga topic di kay ang DILG liwat nga magabukas sang road clearing. And aside from that, ang iban nga balita with Action Dale karon dugay inventory, no, sang mga nagabaligya sa merkado nga wala maswab test, abi nyo kaluwas na kamo. Ara si John Cordero, nagamonitor man Cordero family sa La Castellana. Si M. Navarra Hukaban, sir, follow up lang kung magdala gali sa lakyan sa Roro amo man Japon kay private man. Anong namin mo man? Daway nagidman guro ginapangitaan gid subong, no? Prangkang istorya. Kay ang Iloilo kag Bacolod amo-amo na lang sila, no? Mags Hipanaga sa Libio Panuela. Akso Brad Asig na magbalik sa itong buhok mo damo gid dayaw gani nagkaarkwan na may gatubo na nga itom sa dalom. Okay lang amo na nagpa-color ko kay kabalo ko mabalik manigid siya sa normal. Rumi Agsa may gabi. Marjon Pilasol COVID okay nabasa ko na kay na. Ruel Nawan si Roma monitor connection Bray duganta ang premium mo dugangan ginapangita ko ni sa si Roma kaya balya dungan kuno dugangan ang premium ta sang manok ano to man. Oo, basi may idugang siya. Amo nang ako niya nga pananawan mo. Amo nang pananawan ko mo, no? Dugangan ang premium sang manok. Basi batian mo ko, sir. Anong buot silingon sila. Sige, standby lang mo daw. Wala halin-halin ha. Kay balik lang ta dugay-dugay. Das 8 media.
Radyo kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo mga kaaksyon ang Action Firing Line. ay may ara ha sa mga utod naton nga naga-monitor diri sa Bacolod, basi kabaton kamo mga tawag dabla nga hindi nyo familiar ang number, no? Example man nag-ring cellphone nyo tapos hindi familiar sa inyo, sabton nyo lang na pag sabat kag ang pamangkot dira abi anong ginapamatian mo nga radyo, ti Action Radio isabat na yun ha. Why na sang iban pa? Ha? Amo lang na kasimple lang gid kabalo kami promo kami diri nga nagapanawag kami sa mga may mga number diri nga mga listeners naton, no? Kag ginatawagan amo na on the spot, no? Amo nang kisang way kami panugid kung taga-diin kami pero sa Action Radio na, no? Kami mala nang gahimo diri, no? Pag ring abi don di familiar, sabton nyo pagsabat nyo kag ang pamangkot abi anong radyo AM ang imo ginapamatian. Action Radio din sa bata, hindi na magsabat kung ano-ano pa da. Action Firing Line. Amo lang na kasimple, no? Kaya kadamo, subong nagapinanawag nga hindi tag-Action Radio, Action El Rey. May nagapinanawag man hindi tag-Action Radio, nagapakuno-kuno. Ay nano, man patas lang hampang blang. Kita mo si Manny Pacquiao magboxing niya. Gapangita na siya isang pariho, gidya nga timbang Action El Rey, di ba? Timbang. Ang diferensya na guro, ang kuha na lang guro, ang length sang ilang mga butkon bla kag kalagkuon sang inumol, no? Pero ang law, ang timbang palariho gina ya, hindi pwedeng maglain-lain kay hindi pwede, no? Dapat patas ang hampang para mabalaan tagig kun si Noong Baskog bla. Again, once may manawag sa inyo nga number lang. Kag magpamangkot ano nga radyo imo ginipamatian, Action Radio. Kaya amo lang na ang panawag subong. Action Firing Line. Sige, manamyaw kita dugang sa aton sini nga mga utod mga kaaksyon, no? Nag-monitor sini matinion. Halin sa kay 1438 Action Bry, gamonitor man kami diri sa barangay Nagasila Carlota si Moraya Pangadlo. Salamat gidra sa inyo. Sige. Action Brian, good evening. Tamiyaw ko nga kon mga utod na si Rosie Francisco, Leonarda, Ronilo, Danilo, kag ang bata ko na si Salangilan nga si Lizelle, kag si Dominic sa Iloilo. Sige, salamat gid. Sinang Lile gini diraw Alboroto magbanwa naga-monitor man kag si Dairanda, na sa Natuyay. Good PM Action Bry, ga-monitor kami diri sa barangay Nagasi Family Pasilong, Rex, Regina, John, Ronel, Nagatamyaw, Teresita, Pasilong. Salamat, gid. Way ginigro ka basa sa ulan kay Pasilong, no? Halin sa kay 4931. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni Imo, no? Mga Action Radio, paborito ko gid ang Imo programa. Panamyaw ko lang Family Kasiple sa Barangay Bunga, DSB. Las 8:36. Action Firing Line. Sige, kuan na. Ayon ta sa Action Dale subong nga gabi. Mga balita gikan sa siyudad sang Bacolod. Si Madam Tere Simpson ara naman, no? Simpron Yong ara na naga-monitor. Madam Teresita Quinto ara man naga-monitor man. Sir Brian, need na gid mapatuman ang road clearing 2.0 kay para magklaro na sang tracking ang mga higadalanon nga nagkuha naman nagkuha naman kaangay sang kanay sa Granada to. O gani man. John Muniez naga-monitor man.
Action Bright, ani matawagan man ko ba always gigoga pamati? Nag-send ka na number mo before? Remy Villamarzo, naga-monitor man. Salamat gidra sa inyo, no? Oo, amo na sa sulit ko subong nga once may manawag sa inyo kag mamangkot ano nga radyong ginapamatian mo? Action radio ha, why na sang iban pa. Oo, kag naga-text lang kami kung nagdaog ka na. Amo malana dayon mo. Why kami ga-advance text da kag suguon ka nga kung may manawag da action radio gid matian mo. Action firing line. Gapanawag lang kami on the spot na ha, on the spot. Sige, dali gid lang ha. Action Radio City Hall Report. Mangkoton ta si Action Del sa report regarding sining DILG kag ang pagpangita sa iban pagid nga mga vendors nga wala pa makapaswab. Action Del, good evening. Action Brian, nagahulat pa sa karon ang DILG diri sa mga syudad sa Bacolod sang Memorandum Circular gikan ni sa DILG National angot sa liwat nga pag-implement o kon pagpatuman sang road clearing operations o kon RCO 2.0 Action Brian nga mag-start na no sa maabot nga November 16 na. Gincheck naton si DILG Bacolod Director Joy Marides Madayag nga nagsiling nga wala pa gid Action Brian sang official communication halin sa ibabaw or national government nga nagpatuman sang sining bago nga tikang sang DILG nga resumption sang road clearing operations, although hambali mamadayag nakahibalo na siya Action Brian iya sining nabasahan ang balita regarding sining November 16 no nga liwat nga pag-operate against illegal structures sa mga dalanon. Ginsiling diri ni madayag nga dira Action Bright sa Memorandum Circular mahibaloan once nga ma-relay na sila sining nga talatapan diri sa may syudad. Dira may baloan ang mga parameters pila ka adlaw magalawig ang pag-implement sining RCO 2.0 kagiban pa sining nga mga policy Action Bright. Luyag man may baloan sang DILG Bacolod Director kung bala Action Bright paano ipatuman ang partial nga enforcement sang RCO 2.0 kasunod nga ati ang syudad sa Bacolod under GCQ ang aton sining community quarantine status kay sa press release ni DILG Secretary Eduardo Anyo partial enforcement sang RCO 2.0 sa mga lugar nga under GCQ samtang full naman Action Bright no nga pagpatuman sa mga lugar nga under sa modified GCQ. Actually, ang bali mamadayag na observe yaman, no, nga nagbinalik man Action Bright ining mga illegal structures. Pero according sa iya, ang tao sa karon niya kanya-kanya na ang diskarte para gid lamang makapangabuhi kag makasurvive sa daw Action Bright. Pamati naton si DILG Director Joy Marides Madayag. Pero wala pa kang guideline. So, wala pa ka mo. Kung ano buo, kung paano ginamon, i-undertake. So, no communication yet, ma'am, from the national? Wala. Okay. Wala kami tanik ng Memorandum Circular. Oo. Thank you. Bali sa circular, di na ma-include ang mga policy or instruction? Oo, policy. So, mambal ka ano naman ang parameters, paano ilakadi sa mga vlog. Pero aware ka naman, ma'am, na may announcement na? Oo, ang muna nabasa ko na ma-resume sa November 16. Kay sa Bacolod, ma'am, daw GCQ kita. Kung GCQ, daw ka partial enforcement. Ganyan. Kita na unta ko na ang ginanantaw nila. Oo. Kaya daw wala pagtayo de. Yaman pa nung partial, no? Kay sang sa suspended. Wala. Oo. Pambar sila nga kung talang anay ang downtown area o kung ano dira. Oy. Oo. Kaya natlat lang tanay. Sige. Oo. Pero based on your personal observation, ma'am, so far, sa Bacolod daw, hindi ma-avoid, ma'am, daw nagbinalik. Oo, kasi kanya-kanyang paraan na lang kung paano naman mabuhi sa katigaduhon. Oo. Action Brian na batian si Mama Daya, Action Dale? Director. Yes, Action Brian. Ang mando tagli sang una to nga kwan kon tapos nagli ang days nga ginhatag abi kon tapos ng duration nga to hindi makapadayon ang DILG pang limpyo. Di bla daw sige malang na.
Actually, Action Bray, i-sustain mo. Amo na siya ang mando from national government. Ugaling, nag-abot abing COVID-19 pandemic. Amo na siya ang rason kung temporarily gin-suspend man Action Bray no, sang DILG. And after pila ka bulan, amo naman ni ang pronouncement ni Interior Secretary Anyo nga resumption no, sang road clearing operations 2.0. Amo na ito ang malimang madayag nga wala pa di siya idea kung ano ang mangin scope, ang coverage sa pagpatuman sining bag-ong mando from DILG National kung bala ihatagan sang pagtamod ang specific lang nga area o kung bugo sa nga syudad sa Bacolod, Action Bray. Kung sa bagay, kay subong ginapili-pili lang ang mga lugar action deal nga dapat dira lang kamuanay kaya mo ning ligwa, way damo tao, damo na guro, no? Amo to na mention ni Mama Dayag kung bala una ko ng downtown area kung diin magatutok ang DILG. Kaya ambal niya, once nga mag-abot na ang memorandum circular, magpatawagin ni Action Bray sang pagsinapol sa 61 tanan ka mga barangay diri sa may syudad sa Bacolod para at least iya man mapaidalom sa briefing kag orientation ining mga punong barangay Action Bray kung paano nila suguran kag pagpatuman diri. Although nga nakapabutsyan na siligan ang mga barangay president Lady Glass Gonzales nga once ma-receive ang memorandum circular, that's the time Action Bray nga makapatawag man siya sang consensus or meeting no kay siya i-appeal nila no kay si ang syudad sa karon daw sako pa man sa COVID-19 campaign Action Brian. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gin-check naton si Executive Assistant Ernesto Pineda ang cluster head and market sang syudad kung bala may result na Action Bray. Naging patigayon nga swab test, surveillance, testing no sa mga meat inspectors sang syudad, ining members sang sectoral concern, ang mga personnel no sang City Legal Office Enforcement Team nagintay dalo man sa testing, nagligad nga Sabado kag Biyernes nga daw Action Bray mga 300 plus ni sila. According kay Sir Pineda, it's either tonight o kung buwas nga adlaw magwa na ang result Action Bray gikan sa gihapon sa may laboratorio dito sa may syudad sang Cebu. Amo ko nang ginahulat ni Sir Pineda. With regards naman sa mga market vendors, kini mga market vendors Action Bray nga nag-untat no sa ila sila pagnegosyo bangod sa COVID-19 pandemic. Ang balik Sir Pineda, ang iba nagapabutyag nga luyag magbalik, magbukas sa ila sila pwesto. So amo tong sining reminders nga take kun magbalik ka no, baligya dira simo sining pwesto nga ginhatag sang syudad, i-undergo kagid Action Bray sa surveillance pool testing nga ginatawag kag dapat clear ikaw sa COVID-19 antes nga magbalik Action Bray. Rason nga Mr. Pineda, ongoing sa karon ang inventory kutob sa mga pwesto sa mga market vendors nga before nag-stop no temporarily sila ang pagnegosyo kag karon ma-decide nga magbalik action na Brian. Once matapos ang inventory, that's the time na nga makaschedule naman ang Emergency Operations Center o EOC sang syudad sang panibag-o no nga batch sang surveillance pool testing among market vendors. Pamatiyan naton sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Oo, ginakuha niya rin naman inventory so buong kay kunano itingubo naman sila naman sa isa kasi siya. May ara pag gabi, sir. Oo. So as of now, wala sila hindi sila makabaligya. Ang vendors? Oo, ang vendors nga wala nakaswab. Do ano na lang kit yung kalabanan niya wala maswab ang wala na nga daan kabaligya nagpahuway gito lang. Okay. Oo, nga wala na gid man ka-permi sa market. Kung mabalik sila tayo mo na ang requirement, may tatak na to nila nga pisto nga in process. Mga pila pa sir. Hindi ko pa that's why yun napa-inventory ko sa mga market supervisor. Action Bray, si Sir Ernie Pineda ang nagatutok no, or nag-supervise sa mga merkado diri sa may syudad sang Bacolod. So may bala naton ang result kung pila pa ka mga market vendors ining mga temporarily nag-stop sa ilang negosyo kagkaroon na nag-decide bangod nag-improve naman ang sitwasyon na liwat nga mag-negosyo sa mga merkado Action Brian. Sige. Diri sa may syudad sang Bacolod may duwa pa Action Bray ka mga hotel nga padayon sa gihapon nga nagabaton sa mga symptomatic na COVID-19 positive. Kini according kay City Councilor Renesito Novero, ang Quarantine Center Action Team
team nga head action bray kay kung madumduman na ang DOT kag National ITF may nasa instruction or mandor policy nga pwede na maka-operate ang mga hotel action bray sa dalom sa mga GCQ kag MGCQ areas. Before sa nga kita sa mga ECQ sang damo pang cases din naton sa siyudad sa Bacolod, may at least 4 action bray ka mga hotel ang gina-utilize sang LGU sa Bacolod nga butangan sa mga symptomatic pero COVID-19 positive. So sa karon, according kay Councilor Inoy, may 2 pa ka mga hotel nga padayon sa gihapon nga nagabaton para sa mga asymptomatic na COVID-19 positive action bray. Gin-reveal naman nga mayara sa mga recognition or pagkilala nga igatugyan ang LGU sa Bacolod para sining mga hotel nga nag-accommodate action bray, sining mga OFWs, mga pasilidad nga ginusar bilang inn or temporary shelter para sining mga locally stranded individuals action, Brian. Pamatiyan natin si Councilor Redecito Novero. With regards sa attorneys sa hotel natin nga facility, di ba they are allowed na to operate na gadya under GCQ and MGCQ areas? So nagasigis na sa gihapon attorney sa pag-cater positive. May mga hotel sa Bonga nag-allow pa ang in so far ang Circle Inn kag Square. Of course, I have to verify karon kung until today isigi pa sila. Pero latest information, nag-allow sila. Okay. Tagaan sila special. Tingog no, ni Bacolod City Councilor Redecito Novero ang chairman sang Quarantine Center Action Team sang siyudad sang Bacolod. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa siyudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang
Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 8:54. This time check is brought to you by Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sininga pagpangalaga din nga gawon ko lang niyo. Ara sa aton sininga linya si Police Major Clifford Batadhay, hepe sang hinubaan PNP. Sir, maayong gabi dira sa imo. Welcome to Aksyon Radio. Hello, sir. Aha. Okay, dalaglag na utod ang sininga linya, ano? Gina-endorso naton si Matrion ang Life Extension Vitamin si Police Major Clifford Batadhay sang hinubaan PNP. Sir, good evening. Welcome to Aksyon Radio. Hello, sir. Yes, sir. Mayang gabi, sir. Yes, sir. Sa Aksyon Brian, sir. Sa Aksyon Radio Bacolod. Confirm lang namon, sir, may ara ka na, sir, tawo na napatay, sir, police sa ibang area. Yes, sir. Mayang gabi sa imo kag sa aton nga mga suki sa kangina, no? Aha. Ako na sa personnel direto dira na kwan sa Corazon Luxin. No, kay na-admit na siya tungod nga na mild stroke. Ah, okay, na mild stroke. Tapos? Ging refer siya na mild stroke siya prior nga mag-report siya sa duty niya. So gindala dira sa hospital na dira sa kwan sa Nigaran. Aha. Kag ging refer sa Corazon Luxin Bacolod.
So tiging kuan man ang proseso kag na-repair na siya tapos iopdan sa iya bata ito siyempre ano na ni balo na ni siya. Okay. Napuma. Amo nang update ang bata niya diri sa aton. Tapos siya daw kagina sa aga. King deklarar nga patay na siya. Wow. Kurti, no? Anong ranggoya sini, sir? Anong ranggoya? Police Chief Master Sergeant, Special 3. Mga pilang edad yun sini, sir? 51 years old. Okay. Dugay-dugay naman gali sa serbisyo, sir, no? Dugay na serbisyo, 1995, classmate kami sini sa recruit. So mga sobra na kuha na. Sobra na 25 anyos serbisyo. So, actually, process pa na sa ganis ang iya nga promosyon tani. Wow. Kaya isang iya ning bago naton lang nga kuha ni CPNP nga localization. Mapulit siya tani sa ila sa Masbati. Ay, kita ga Masbati, gid origin niya. Masbati na siya. Pero sir, i-confirm lang namon, di ba stroke ang iya sining na mild stroke siya, no? So gindala sa hospital. Kuha lang kami, curious lang kami kung ano ka matuod nga gin-declare sa nga COVID, may COVID siya, 19? Amo na sir ang amon na problemahan. Kay pagkapatay niya kagina, siyempre ging dala na siya sa morgue. Yes sir, yes sir. Tapos nanawag na kung sino nga pamilya ang makuan, ang makuha da kay ang iya nga mga bata yung quarantine dire sa Inigaran. Uy. So king facilitate namon sa akong dira personnel sa Bacolod sa akong mga classmates man dira sa Inigaran. Nga makuha sa punerarya Inigaran kay ti ang kwan sang doktor for embalming mo. Okay. So kung for embalming hindi COVID. Hindi siya COVID. Oh, yeah, of course. Oo, so ging ready ng kwan sa punerarya nato nga ma-pick up dito na ngayo kita sang ipapalo-up na sa aton nga tropa. Ang iyang provisionary death certificate. Oy, sa punta sang iyang kwan nga findings may COVID. Do mo na. Ano nga sitwasyon naman? So, ga problema kami na okay na tani. Kaya nakunta ko na ang kabataan. Nga facilitate ang punerarya, makuha ni papa nila. Yung sa mag-anang nabatyagan sa kabataan, kaya makita nila muna ang ila, may biskan paano. Yes, sir. Kaya lang, kaya pagwa ng iyang provisionary certificate, may COVID na, nagkonflikto. Tiya mo nang gapalo-up po na sa hospital sa Bacolod, may kontak kita dira. Pero ang doktor nga last nga nag-attender siya, hindi na makuha sang attendant dira sa morgue. So ginapakamaayo nga buwas gid kay kwan. Amo na kay ready na yung aton nga kwan mo, ang punerarya nga makuha dito siya. Kay amo nang kwan sang doktor for embalming. Sir, gusto lang ton klarohon kundi may ara sang una nga certificate nga ginhambal for embalsamation siya, pwede sa ma-embalsamar. Correct, sa morgue na na. Sa morgue na na. So may papel na dito sa ginauyatan nga pwede siya makuha para mabalsamar para matiner siya anay. Correct. Tapos, sang gin-check nyo na, agad nga kuhaon na gid, may another document or another certificate na naman nga dito nabutang positive sa COVID-19. Amo sina, sir, ang proseso? Bali, ang ging pangayuan namon sa provisionary death certificate, iti tungod nga mga kinanglanon. Yes, that's correct. Mga kinanglanon na sa opisina. Kag sang iban pa nga para nga ma-process na to. Ma-process, correct na. Nagwa, may COVID sa punta. So kung imo sa lantawon dito, sir, sa provisionary ging kwa nyo, kag sa dito sa Borgina, konflikto gid katama, sir? Konflikto, hindi kami ganay kay intindi, kay daw ti adlaw, no? Hindi man pwedeng masala ang doktor. Kag isa pa, libog ulo. Amo tayo, sir, nang wagi kami na si mo, sir, kay lumusot ining information for embalsamation siya, pero COVID. So anong subong tikang ginahimo no subong sini, sir? Ang bangkay nagapabilin sa morgue? Ato sa morgue, ang kontak naton tira
kuan sa ospital, nagapakaamaayo nga mag-report siya buwas alas 8, i-confirm ito ka pangitaon ng doktor for final findings kung ano git, pero hindi na ano na mo kay siyempre repair mo to bangkay dalon mo to dapat kung COVID siyempre cremate kabalo man tayo natin hindi sang kuan cremation tapos or na gani ang kabataan nga mo nabla Puti kay for embalming ang referral mo ti ready ang kuan nga ambal ganito nga tindan dito sa yang morgue sino nga pamilya di makuha kag kung paano kami ang gid monitor adlaw oras-oras sa dananan kay classmate na mo na kag wala na nating asawa. So, pangitaon tapos lang nga Tinder. Yes, pangitaon pagid guro sir ang kuan ang results ang iya sini nga swab test no? Okay, ay nano nga sitwasyon doon di ko ma-reconcile magamo sa niya. Oo, kay una nga amo na sitwasyon nga daw may case na sa Cebu nga amo na mo. Di daw kabuglay bala. So subong sir gina-process nyo na buwas kung ano ginman ang doktor to nga pinakaulihi nga nag-sign sining positive na amo nang ginapangita nyo subong sir. Ang nag-repair nga for embalming, kung mo na siyang ginapangita. Amo nang ginapangita nyo? Oo. Kasi kung amo na yung embalming nga, magwa to yan sa provisionary death certificate niya, COVID. Ay no man kay isa pa yan, sir, ang hinubaan, negative sang local transmission. Bago lang. Hinubaan, bago lang. Tapos hinigaran amuman, negative man. Yes. So kung acquire niya dira sa hinigaran nga hospital or sa health or either dira sa Bacolod amo na bala galing kiti ang iyang referral for embalming tapos siya. Ang provisionary death certificate may COVID daw hindi amo nga kwan ano ang kwan man. Yes, pila ka days sa sir sa hospital sir pagbanta mo sir 29 mga kwan siguro ano subong more than mga ano na mga 5 days siguro 5 days 5 to 6 days na. So ara man na ang molecular laboratory da sa swab test nga ini nga away ginagawa ang result within 24 hours so imbis subong nga patay na mo pagin papagwa nila nga positive ni no mo sina amo na gani sir ang kuan kay ang gabantay to dati bata niya. Ang bata niya, isang aligasyon, ang kuwan niya, nagpositive siya sa kuwan, sa COVID. Tapos, amo na gaging kuwa to ang bata niya sa ospital, ging quarantine ka sa Nigaran. Tapos, ging reschedule sa reswabbing niya. Sido, amo na bla ang kuwan, ang pinaka-final nga amo na, result, amo na. For embalming, ang bangkay niya, dira sa Bogi. Tapos, ang provisionary medical certificate, COVID. Okay, klarohon ta lang sir, no? Nagwa na gid man una result, gali nag-positive siya. That's why nga buhi pa siya, ginpapuli ng bata ito sinigaran anay para i-quarantine. Buhi pa siya. No, amo na ang kuan. Okay, tapos amo na istorya. Tapos pagpatay na sa iya, may certificate igin pagwa sa morgue nga pwede sa maibalsamar pero sa provisionary to positive gid siya. Amo sina ang istorya. Correct. Amo na ang kuan. Amo na ang alati nakabudlay. Konflikto gid ka tama. Konflikto gid, no? Sige, sir, buwas pa abu matawag kami luwat sa inyo kanunong process ni at least mapabalo taman sa publiko nga ti kuno gibla ang husto da sa ospital ngina sinog lang sundon, sinog lang do kadamo na gid sa palamokutanon sa nga sitwasyon. Amo gani sir kay adlaw man lang siya ang pagkatabo adlaw tapos hindi man aguro pwede nga clerical or doctor ngano nga hindi man no hindi man ta kasi nga nakainom or ngano kag ko mag-clerical so sir hindi sa amo sini nga panahon kay kabudlay sa kay COVID-19 ni kaluluoy ni karon ang patay nga ini hindi makit-an sa kabataan sa sala nga mga information kun sala gid man amo gina dapat ang kuan nila amo na sir ang hulaton aton basaga kag kun amo na ya masiling sa kunti daw hindi na ya guro pwede yes sir correct na lang masiling nga nagsala that's why sir nga nanawagin kami sa ino para makorek tani kun ano gin matuod sina sir nakakaagi ni sa duty sa mga check up points si sir ini na patay sila na yung akon nga mga kuan mo dito sa border sa akon nga Sangke, Basay, Oriental border. Pero dugay. Naglagaman. Pero
Pero dudugay naman siguro ya. Dugay na ang kuan ito kasi pila na da sila nagaman sa border. So gapuli da sa Nigaran. So may tag 5 days na sila nga kuan Paway-way. Paway. I see. Okay. Tungod nga kuan man ang duty nila adlaw gabi. Sige. Oo. Sir, ano man, pwede na ma-mention nga la niya, galing kiti mo na gina-check nyo pa ang tsakto nga proseso kung positive or negative. Pwede ta ni ma-mention, sir? Depende sa imo. Amo na sir, pwede lang guro sa kuan, kuan na lang naton, ma-confirm na lang gid naton buwas kung ano. Amo na lang nang aton nga kuan, alas 8, alas 9, sir, kay ti. Sige. Sulod naman ang guro sa duty nga doktor, kasi naton nga ayo dira sa Corazon Locsin. Oo, itadlungon nila niya. Kabudlay na kay budlay ang mga pamilya ni tapos siya amo ni giling sitwasyon dahil balikan tabi sa Sir Batadhay pasensya ginalapaw tagamay. Action firing line. Puwerte ni nga case, police mismo no? Kabay lang nga nagsala lang ini. Kagabay pa nga sala gid lang. Sir, kuha na lang amon to na, amon na tong ranggo, amon nga poster sa amon ilawag ang ranggo, yun na lang kag kung din siya na-assign nga PNP, no? Amon na lang to, anay amon na. Thank you. Sige sir. Para nga makakuha naton gid ang final gid buwan sir nga results ang findings ang doktor. Yes sir. Sir, pila na siya katuig sa hinubaan nga ni sir na-assign? May ideya ka sir? More or less lang. Bag-ulan na din siya sa akon kay halin ini sa region. Okay. Oo, kay last year nakita na kami dito pag schooling. Sige niya kung makauyat ako yung stasyon, maupod siya sa akon. Makabalik man sa Negros, kasi dire sa Nigaran mo. Yes, correct na. So, amo na nga naka-assign din siya sa Inobaan. Sige. With that, sir, salamat gid sa mga time. May gabi, sir, kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Sige, sir, may gabi. Yes, sir. Action firing line. Police Major Clifford Batadhay ang hepe sa Hinubaan PNP. Gamay lang nga background, balikon ko na mild stroke ang police gindala sa Nigaran. Mini hospital, basta may district dira, clinic maybe siguro, kagin may referral nga transfer diri sa Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Napatay ang police. Ang certificate nga gin provide sa morgue, pwede siya ibal sa market inang para makapauli sila balay. Pero prior gali sa napatay siya, may positive result na ginman gali, pero tingaa nga for ibal sa marsya. Amo nang gina-question subong. May lang gani kaway pa magwa, way pa nakagwa kag nadala puli sila kung positive gid man ini abi. Kiti una nga result positive gid man mo, no? Probationary letter naman gipangayo, positive gid siya. Amo nang ginapamangkot na subong ni Sir Batadhay kung diin gid ang husto sina dire. Action firing line. Kay mag-positive ganing patay sining COVID-19, hindi pwede nga itiner. Kung gusto mo, ipalubong mo rikta or ipasunog mo siya anay. Action firing line. Okay, sige, ang oras ko daw kolabo. Sige, sugpunan ni Buasa. Ang klaro, gid sini mga kaksyon. Basi may mga mga likday dire sa ospital, pero dapat klarohon gid sa mo sini nga panyempo. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team, standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid maglibati kita Buasa o magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!